Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, kamusta naman mga pinalangga nito ng mga tagpalamati? Mayong hapon gid sa inyo tanan sa kutob sa malabutan sa atong sunipagpangalagad sa This Is My Life. Biyernes nga edisyon, Enero 22, tuig 2021. Amo ng TGIF, kahit na sila, thank God it's Friday. Sa mga nagatrabaho tubto Lunes tubto Biyernes, ting iba niya Sabado pa na, ting iba nga nagabaka-baka, nagapasalamat. Ha? Anyway, sa kutob sa aton sinimalabutan, especially sa aton man mga suki, tag sa kahapon, sa aton paglingaw sa inyo paagi sa sininga palatuntunan, ang aton anay pagpangamusta, Tita Wilma. Ha? Daw, okay, good? Ha? Okay, nagkapaniyaga? Ang aton dara. Ang mahilig ka ganyan tawi sa pagkaon? Yes, ginapangamusta ginaton sila kung nagkapaniyaga na sila. Ano ang ginsaluhan ninyo sa inyo latukalanan sa inyo tagsa ka mga lamesa? Ha? Pero ang iban, syempre, nagapahunay-hunay na, tungod nagapatunaw-tunaw na, kung masiling mo lang, tawe, ma-relax na kami, mapulo pa huway na kami, kay daw, tapos na panaytan na, nakapahingimos na, okay, go, na, go lang ka mo dara, sometimes si Tita Wilma, ari lang, magalingaw sa inyo mga radyo, tub-tub-tak na alas 3 kita, yung mag-updanay sa sininga hapon. Dara sa inyo mga radyo, siyempre, 684 kHz kita, kag araman mga nag-upod sa iton basta gani basko lang imo data, hindi gani may internet connection, ti wala patay-patay ng imo iya nga ang imo sini nga account. Okay, kid, kag ara nag-updanay kita sa Facebook page sang Aksyon Radio Bacolod, na Upod man dira, magluwas sa iton sa live ang mga updated reports man, mga updated ng mga balita nga makuha sa Action Radio Bacolod News Center, kag sang bugos man nga puwersa sa Action Radio, inyo dira makita kag mabasahan, kag syempre natingob man ang tanan nga mga natipon sa ARB News Center sa iton sa ni website 24/7. Mga dalag ko nga mga balita nga nagakatabo halin diri sa Dakbanwa sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, sa aton pungsod kag sa bugos nga kalibutan, basta dalag ko nga mga balita.
Pwede ka mo dira makalagin sa www.actionradiobacolod.com.ph. May radyo man da, no? May transistor radio dira, click nyo man kay pwede man kita gyapon maghilibati. Ay, paamo ka na bala, na? Pwede man kita ka-updanay sa, sa YouTube, no? Search nyo lang Action Radio Bacolod. Ay, launa 33, Philippine Standard Time, padayon man si Tita Wilma. Sa iton man, igalingaw sa inyo sa sininga hapon. Siyempre, hindi madulang iton sa mga updates, no? Nahanungod sa ginapangatubang naton sa karon nga pandemic. Kung kahapon, ang ato nahatag sa inyo ni tungod sa mag-utod nga nag-away sa online gaming, naghangkatanay, ate resulta patay isa dito sa may Pangasinan. Ti subong naman ang amay ay ano iya ang natabo nga ina hibaluon ta na biabi Tita Wilma. Ang amay gintiro yang duwaya katuig nga bata. Nan. Ano daso nang ginhimo sang amay kag nga iya ini ginluthang kag napatay iya 2-year-old nga bata nga lalaki. Kag aring nami tawe ho na malipay na ning mga kabataan nga nagaedad 10 years old, di ba? Pay mga 10 years old, pwede na kamuya kagwa sa inyo balay. Pero ining mga kabataan nga nag-e-ester iya sa mga lugar nga sa diin sa idalom sang MGCQ or Modified General Community Quarantine. San o inaupisahan? Lapit na lang, pagsulod sang Pebrero, ibaluon taman iya. Ang detalye sina. Kag-update man sa dalagan sa aton panahon sa coronavirus disease sa bugos nga kalibutan kag diri man sa aton sa Dakbanwas ng Bacolod. Isa man kasulat ang aton sa nibasahon sa sininga hapon, malipot lamang nga mensahe sa aton messenger ang concern sang isa ka abyan sa iya man suod nga abyan. Tido problema gid para sa iya. Kung ano gid ang iya sinagina problema, bantayan karon kag kung may ma-contribute man kamo sa inyo man mga suggestion, no? Sa inyo mga suggestion nga makabulig man para sa iton letter sender, pwede gid ninyo mapadala dira sa iton chat room sa FB Live. Plus pati Tita Wilma sang ilaman greetings, no? Hindi gani sa iton man text hotline, pwede man. Ara nga iton text hotline. Pwede ninyo dira mapadala sa 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Ang inyo man tag sa ka-horoscope, bantayan ta kung ano naman mabatian. Talingaw-lingaw lang nga ito nyo sa horoscope everyday. O pa din yung mga lucky numbers and lucky color. Kaya YNS itawe, naghambal nga ang mahaytag na ito na iyang horoscope sa inyo adlaw-adlaw. Amugi na ang inyo ma-experiensyahan sa amo man ini nga adlaw. Kalingawan talang ina-iya. No? Hingalit nga kalingawan tag sa iya kahapon dari sa This Is My Life. Diba? Kag ay ang FYI segment tagali para sa ito ni FYI sa sininga hapon sang masil amo naman na tawe hindi amo naman na sila na may ginapatigayon sila nga pagtuon kung nahanungod sa pagpalawig sa kabuhi sang tao kag pagpalipot sa kabuhi sang tao abi ninyo sino pati ang mga Chinese na naman. Diba, luon tabi kung anong ila natunan, kung anong ila mapalabot man nga informasyon para sa iton sa sininga hapon. Okay, sa sininga bahin, syempre, unahon, anay na ito nadalagan sa aton man panahon, karon iya nga adlaw. Sa dalagan sa aton sa ni panahon, base man sa report sa aton sa ni Weather Bureau, ang pag-asa, ang low pressure area, syempre, or LPA, nakitaan sa 220 kilometro sidlangan nga bahin sang Calayan Islands. Kag ang ikog sang frontal system o kung shear line ang nega-apekto man sa sidlingan nga bahin sang northern kag central Luzon.
Kag sa bahin naman sang Visayas, ang Palawan, Kalakipan, ang Kalayaan Islands, mangin magalumon, ang kalangitan, syempre may mga lapta-laptaman nga mga pag-ulan, inatungod man sang LPA. Kag ang bugos nga Visayas, dala na dirang Western Visayas, kag kita diri, syempre, no? Kag Occidental Mindoro, mangin magalumon, ang aton sinikalangitan nga may mga lapta-laptaman nga mga pag-ulan, pagpanaguob na. Mahuyang man, tubtub kasarangan nga dapya sang hangin nga aton mabatyagan halin sa sidlangan pagkadto sa nabagat na nasidlangan nga mabatyagan naton ina na kag syempre mga baybayon sa Visayas mangin matawhay-tawhay gawa kay nga makanay tubtub kasarangan naman ang pagdapya sang mga balod. Ang ito naman temperature diri sa Dakbanwasang Bacolod ka probinsya Negros Occidental from 24 to 29 degrees Celsius. Kag magluwas man sina Tita Wilma si Haring Adlaw kay ina nagbutlak na nagbutlak si Haring Adlaw alas 6:12 na alas 6:12 sang aga kag magatunod man karon nga hapon alas 5:48. Inabasi man sa report iya Tita Wilma karon nga adlaw sang aton sini Weather Bureau ang pag-asa man. Ha? Salamat gid. Kag magluwas man sina tawe. Alauna 39 na Action Radio Philippine Standard Time. Ang pila man naton ka mga updates sa nagakatabuya sa palibot sang aton sa niya pungsod Pilipinas. Gamay lang gid tawe nga update. Gamay pa na imo nga tanan nga updates sang imo ihata. Ta update sa coronavirus. Sa coronavirus disease. Kag diri sa Dakbanwasang Bacolod, may ara kita 8 ka mga bag-o nga kaso nga nagdugang. So ang record sa karon ara na sa 5,702 ka mga kaso. Sa Dakbanwa, sa probinsya naman sang Negros Occidental, o kanami lang no kay wala sang pagkabati ko bala kaina or kagabi na kagkaina sang aga. Wow, nagka-zero iya ang aton sa probinsya sang Negros Occidental. So ang official record sang probinsya nagapabilin sa 6,549. Kag sa bugusman nga Western Visayas ang bag-o nga kaso 20 ano tawe ang bag-o damo 108 mo nga siga mata ko no 108 ang bag-o sa kabilugan ang Western Visayas. Nagdugang ina siya kag karon nga aton sa ni rehiyon ang may kabugusan nga 22,544 ka mga kaso. Pero sa sina nga numero sa masobra 22,000 ang aktibo na lamang sa COVID-19 883. Ang mga nag-alalayo kung mga naka-recover sa amuya nga virus, nagdugang ang bago nga 27 kag sa karon ang mga naka-recover nagalabot na sa 22,967 kag wala man sa may nagdugang nga nadula nga kabuhi, wala sang patay nga nagdugang. So nagapabilin sa gihapon sa 688, no? 688 ang kadamuon sa mga ginbawian sang kabuhi tungod sining coronavirus disease. Di ba kahapon wala man? Okay. Gikan naman sa Department of Health. Ang record sang aton sa nipungsod Pilipinas, may ara kita kabugusan nga 507,717. Kag sa sinaiya nga kadamuon sa 507,717 ang mga nagkalamatay 10,116.
Ang mga naka-recover, 467,479. Maghalin diri sa Pilipinas, ang ito naman record sa bugos nga kalibutan from World Health Organization na tungod sining COVID-19. May ara na kita subong world record 98,731. Kag ang mga kabuhi nga nadula dira no sa COVID-19 sobra 2 na ka milyon no 2,100,388. So inang record naton sa COVID-19 update para man karon nga adlaw. So bantayan man naton ang bag-o naman nga update no late this afternoon or karon sa gabi na mabatian na naman naton ang bag-o nga record, and hopefully maayo gid ang dalagan sang tanan na kabay pa kay kanami lang kun madamo ang masinulundon, nami lang kun madamo ang masinulundon jutay ang mga salawayon kay nga na makayuhom kita iyasang mga update nga aton sinimadulong sa inyo. Nagabatsyag man kita sinasang kalipay. Kaya nga ang mga matutom kita iya ka masinulundon sa mga health restrictions or health protocols na ginapatuman para sa aton. Okay. Ari pagid ang maayo as mentioned ni Tito Wilma. Nga ang mga kabataan, ang mga kabataan ginamat-amat naman amat-amat ginamat-amat pagwana na labi pa sa karon nga nagadamo ang mga tawo nga pahinugutan nga makagwa-gwa na sa ilos ni balay samtang ara iya sa community quarantine against COVID-19 san o ina dason nga bulan Pebrero ina tungod man sa pahayag sang IATF EID o kun Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases. Ang hambal sang atong presidential spokesperson nga si Harry Roque na hambal niya kaina siling niya balaan nyo pwede na makagwa sa ilang mga balay ang mga kabataan nga nagaedad 10 tubtob 14 anyos. Masabi yung reaction, Jesus, aabi namon, tanan na nga kabataan, gali 10 to 14 years old lang. Pero at least amat-amat, di ba? Ginaprubahan sa state media, ginapabutya nga the Interagency Task Force, IATF, approved the recommendation to relax age-based restrictions for areas placed under modified general community quarantine beginning February 1, 2021. So, bisan sino nga mga bata dira nga nagaedad below 10 years old and those who are over 65 years old shall be required to remain in their residence at all times. So, ang mga nagaedad pulo katuig pa idalom. Kag inang mga nag-edad 65 years old and above, relax lang kamo. Ara pa kamo gyapon sa inyo mga puloy-an. Pero hinay-hinay, din gina mapakadaan, din ano ganito, din gina mapadulong ang tanan man, di ba? So ginapangabay man sang IATF ang mga local government units so kunang mga LGU sang mga lugar nga yara iya sa MGCQ nga i-relax na i-relax ang ginapatuman nga age restrictions sa pagwa or pagwa-guwa dira sa ila sina balay. Pero hindi pa man subong sugod pa na sa Pebrero 1, relax lang anay, di ba? Inabisan nga madamo sa mga COVID-19 vaccines ang wala gin pasugtan nga ibakuna. Nga ibakuna ya basta-basta na lang sa mga minor de edad. So, rekomendado ang Pfizer vaccine sa 16 years old and above. Samtang ang Moderna para sa 18 years old and above.
So, bisan paano, kay ti una na nga gusto iya nga pulo pa tawhay sang NEDA, no? Ang National Economic and Development Authority, no? Nga sila gusto nila i-relax ang among restrictions. Ilabi na nga 50% sa iyang economic activities ay naghalin sa mga aktibidad iya sang pamilya. Di ko na mga kabataan ara sa sulod sa ilabalay, siyempre ginikanan alang-alang man bayaan ang kabataan sulod balay kundi pabilin man sa sulod sang balay kay ti ang ginikanan amo ang nagaatipan sa mga kabataan. Oy, di bala? Si ti subong ama 15 to 65 lang gid, di ba? Ang nagagwa sulod. Titungod man sining threat ukon paandam sa COVID-19 sa ikayong lawas sa kabataan, sa gihapon, ginadumili ang face-to-face classes sa tanan nga level sa pungsod sa karon. Okay? Okay na siya, Tita Wilma, no? Para sa COVID-19. Karon kadto ta sa mga may babuyan, sa mga may baboy, di kabalo naman kita na tungod sining ASF bala or African Swine Fever, damong naapektuhan, pero pasalamat kita diriya sa Negros Occidental tungod Negros Occidental tungod nga gani ASF free kita yan, Pasalamat kita kay mahinalungkon kay ginabantayan gid sa mga ahensya sang gobyerno, sa mga natungdan nga mga ahensya sang gobyerno ngadto sa mga borders. Para nga hindi makalusot ang makahalalit nga ini nga ASF, no? Abi ninyo sa mga hupot o kon naga-race, mga hog racers naton, na mga nagatipan sang baboy, ginasuwestyon sa karon, may suwestyon, ginasuwestyon sa Department of Agriculture sa backyard kag commercial nga mga hog racers nga siguraduhon nga makakuha sang insurance package para sa ila mga ginahuptan kag ginaatipan nga mga baboy para nga masiguro nga maka-recover galayon in kaso nga maapektuhan sang ASF o kon African Swine Fever. Na amo nang hambal ni Agriculture Secretary William Dar. Na amo nang ihambal, batian nyo na akin may insurance. Tagpila naman ang insurance dito Kay silang ni Dar Insurance offers stronger security in protecting one's investments. Siling niya dapat hingalitan sang mga padamo sa mga baboy ining libre nga livestock insurance, libre nga livestock insurance nga ginatanyag sang PCIC or Philippine Crop Insurance Corporation sang Department of Agriculture. Siling pagani niya, regain your businesses and protect your livelihood. Sino pa sa presidente sang PCIC, si Attorney Jovi Bernabe, siling niya. Ginlakip sang DA, PCIC, ining nagaisahanon nga agricultural insurance firm sa pungsod, ang ASF, sa mga iga-cover sang livestock insurance nga ginumpisahan sa tupa iyang nagligad nga tuig sang naglapta ang amo nga masakit sa mga kasapatan sa nagkalain-lain iya nga mga probinsya na munang hambalya. Karon na ang PCIC magahatag sila 10,000 pesos nga insurance nga sakop sina per baboy sa kada isa ka baboy. Kag ang premium payment nagalabot lang sa 2.25% o kon 225 pesos. Premium payment 225 pesos sa kada baboy. Ang insurance nga makuha niya 10,000 pesos. So para naman sa mga magagmay nga backyard hog racers, mga magagmay lang hindi mga lagko gini kami ara gin man nga dalag ko man gagmay mo ang kinatuhay sa ginatawag nga ASF indemnification claims sa diin niya ang mga benepisyaryo nagakadapat ini sila nga tagaan sang 5,000 ka pesos nga assistance
sa kada baboy nga na-culled. Siling naman ni Bernabe sa mga hog raisers nga gusto magkuha sa mga insurance, pwede ka mo iya maka-online sa DA PCIC website. Hindi gani pwede man kamo magkadto sa bisan diin nga mga regional offices, no? 13 regional offices, 58 provincial extension offices, kag 20 ka mga service desk. Pwede man kamo makapangayo sang assistance sa provincial, sa city, or municipal agricultural officer o kung sa sinuman nga opisyal sang inyo sini lokalidad dera. Mas mayo yung mga konsumo, mas mayo gin man na kang mga baboy pa-insured at hindi kita isa lugar nga ginatake sa ASF kinanglan gin mo no amakon mo tong mga baboy tunga nagkalamatay sa ilang lugar nga sus kaluoy-luoy gid it's not kaluoy-luoy gid sang tag-iya syempre nga mo nang ila pa lang nga buhian na apektuhan tungod sining ASF na nga ini ng African Swine Fever nga ini. Okay, sa dugang pagineton nga update ang gini-istorya ni Tita Wilma kaina ang natungod sa itong amay nga ginluthang niya patay ang iya sini duha ka tuig nga bata. Di ni natabo tawe nasa General Santos City. Abi ninyo pagkatapos siya nga ginpatay ang iya sini bata ginluthang kag napatay man siya. Ang tatay napatay man. Nga tawi nga napatay. Tingin tiro yaman kaugalingon niya mo. Nan. Kagkaron, base man sa investigasyon, ang iloy sining duha ka tuig nga bata, wala deri. At tuya sa iban nga pungsod. Kag pagkatapos, may ginaupod-upod to nga lain. Amo na siya ang guway. So, ginbulagan ang tatay na karon kay hindi na ya makigbalik ang iloy sang bata kay pagkatapos ang tuyan may upod-upod siya pagkatapos ginbulagan siya ti ang asawa ya tuya hindi na magbalik sa iya ti huugid no nan ti hindi guro mabaton ti mano siya ti nagpaandam pa siya nga may matabo sa ila sang iya bata kon hindi magpakigbalik ang iloy sa iya ti sad to say sad to hear. Why na chance? Gintiro niya ang iya sini nga bata. Kag pagkatapos gintiro yaman ang iya kaugalingon, te ang duha sila ang napatay. Kamanga na sa mga nagakatabo subong sa palibot sang aton pungsod, no? Hindi lang sa palibot sang aton pungsod, titawe, kundi sa bugos nga kalibutan. Alauna 56 Action Radio Philippine Standard Time. Yes, ang aton ay mga kauturan dira nga nagakinahanglan sa mga preska kag mga matahom nga bulak. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang mayong hapon lang sa liwat dera siling ni Teresita Quinto.
Mayong hapon, Tita Wilma Antupina Sugaton, live watching from La Granja. No, La Granja, La Carlota City. Okay, relax lang ka muna. Toto Christian Roa, mayong hapon, Action Wilma. Good afternoon, Ma'am Wilma. Please greet Bishop Emeritus Vicente Navarra, Reverend Father Jovic Limoncito, Jetsil Villar. Likewise to my elder brother Eduardo Malaca and cousin Roselinda Marhin on their birthdays today. Thanks a lot. Keep safe. God bless and more power to ARB. Okay, Ma'am. Thank you. Good. Kay Bishop Emeritus Vicente Navarra, yes, kag sa mga kaparian, na si Father Jovic, si Father Jitzel, happy birthday sa inyo, kag kay Brother Eduardo Malaca, kag kay Inday Rosalina Marhin. Happy birthday sa inyo. Speaking of birthday, ka-Action Boy Duran, happy birthday karon apagid na. Zuzette Alunan, good afternoon. Tito Wilma, God bless you. Thank you, kid. Miguel Nambong, salamat man sa imo, mayong hapon man kuno. Hi Tito We, good PM. Nega-monitor gid always Ramon, Lucy, Kyle, Bimbim at Chivar, sang Talok Bagot City, salamat man. Luis Minda Bunhibod, mayong hapon, salamat man sa imo. Yes, Nana Isabel, kag Idilaw, salamat man sa inyo. Toto Andrew Juanites, mayong hapon sa inyo, dara, kamusta lang? Yes, Amor Armas, good PM to we. Marita Salcedo Duran, I like your voice, Miss Wilma. Thank you, gin ma'am. No, thank you so much. Pahulam na ni Lord sa aton, okay? So thankful man ta sina, no? Dana Celeste, good afternoon, Tito We. In the virtual Olpinda. Action, Tito We, good PM monitor, always gid kami diri sa my Celine home. Sakto na, Tita We. Magkalingaw gid ang horoscope. May ara man bala, Tita We. Gamay tuod ang horoscope. Halong kita ha. God bless you always. Salamat gid. Alex Fuentes, yes. Ada man si Alex Montesa. A ripple of kindness will become a surge of genuine love. Yes, you're right, Sir Alex. Thank you, Gid. Good PM monitor lang ko diya matugnaw di sa mabini Valladolid. God bless you, Tito We. Hambal sa boss ko nga si Ray Lestiere. Amo gid gihapon tingog mo. Wala ko no galubad. Okay, salamat gid naton. Okay, Inday Susan Pariliano, halong kamo man, ha? Good afternoon, Tito We. Ginatamyo ko dagali si Meredil Hamaybay, Lenra Kiliano Nuzaram. Janjan Seva Pabilona, tamyaw ko lang da si Ritz Johnny Core. Nagapanyaga, samtang nagapamati sa program mo. I'll always ga-monitor. Angela Liarta gayon dato, dai kanami sang imo. Ay, amon ni uniform, Miss Angela, na? Uniform namon ini. Alex Montesa, Tito We, lihong na lang di palupara sa kahanginan. Kanday tatay Gimo Guillermo Clarito, advance happy birthday kag sa iya tupad balay, Fred Madrid, sang Mabini Coral, kag sa SN2, Jonard Ostunal sang Philippine Coast Guard, PCG Bacolod. Madamo gid nga salamat, Tito We. Okay, salamat man sa imo, sir. Gina Herona Fernandez, kag kay Melchorita Ferrer. Good afternoon, Tita Wilma. Yes, kamusta ka mo nga mag-asawa, Ma'am Melchorita? Kag kamusta man kay regards kay Father Rito, na? Okay, na. Jan Piadoche, please greet lang kami diri sa Barangay San Miguel, La Carlota City. Family Makiling kag Piadoche. Virgo September, salamat man. Hello, Tita We. Watching live from Bangga, Tutong, Barangay Felisa, Angela Liarte, gayon dato. Okay. Salamat gid sa imo. Upod naman kami sa liwat sa matamis mo nga programa. Kag medyo mapaangit tiyempo. Papulaha ang kalangitan, Tita We. We love you, Tita We. Salamat man. Yes, salamat gid. Alex Montesa kag kay Alex Fuentes. Okay, relax lang ka. Balikan talang ka muna karon. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19.
Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kung Action Radio Philippine Standard Time, stand by sa basahon ni Tita Wilma ng sulat sa Sininga Hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kagkapaslan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw sa daigdig. ang aton sa libasahon sa Sininga Hapon, halin ini sa nagapatawag kay Yumi, nagapatawag kay Yumi, taga Bacolod si Yumi. Ang iyang account name lain sa ginpatawag niya diri sa iya mensahe. Kag sa iton man naintindihan ang kaundan sa iya sining mensahe para sa iton, bisan malipot lang ang iya concern sa iya best friend. Kung ano ina pamatian naton. Mayong adlaw lang sa imo Tita Wilma kag sa tanan nga mga taga-Action Radio. Ako nagsulat man
diri ko lang ginpaagi sa Facebook sa imo Tita Wilma para mabasahan mo man. Actually, tita, hindi ko problema ang pangayuan ko sang advice, kundi sa best friend ko. Ako, tawgalan kay Yumi, kag ang best friend ko, tawgalan kay Lucy. Si Lucy, Tita Wilma, may ka-live-in. 5 katuig na sila nga nagaupdanay. Si Nestor. Abi mo ang iyasugid sa akon? Happy siya. Upod si Nestor. Pero, hindi amo sina ang nakita kag nabatsyagan ko. Tungod nga at Tita Wilma, pila ka beses ko na siya nga natalupangdan nga may mga lagom sa butkon. Sining ulihi lang, hindi ko na matago ang akon kabalaka sa iya. Tungod, may mga paso siya sa sigarilyo nga makita ko sa pila ka parte sang iya lawas. Kung kisa nagakaurungan siya, sa amon ginaobrahan, kag nagatulok sa malayo. Kung pamangkuton ko siya, nagalikaw siya. Kag nabatsyagan ko ta, nga nahadlok gid siya. Tita Wilma, nagatulo ang luwa ko sa sobra nga kaluoy sa best friend ko. Hindi ko carry nga maghipos lang sa mga naobserbahan kang nakita ko sa iya. Kabalugid ko, kinahanglan niya ang bulig ko. Pero paano ko inahimuon kung hindi niya pag-isugit sa akon? Ina lang ang akon problema, Tita Wilma. Tagai man ako sang imo advice. Ari lang nagapamati. Salamat gid. God bless you more. Yumi. Okay, sa aton sini letter sender nga nagpatawag kay Yumi una-una sa tanan, madamo gid nga salamat kag maayong hapon sa imo. Salamat tungod sang imo concern, sang imo kabalaka, sa imo pagbatsyag sa sitwasyon, sang imo suod nga abyan. Sa amo sinabala nga mga sitwasyon, mga palangga naton nga mga tagpalamati, dira mo gid makita, no? Dira mo gid makita ang matudtuod nga kahulugan sang ginatawag abyan. Dira mo makilala ang true friend nga ginatawag sa tiun sang problema, sa tiun sang kapipitan, sang imo iya kabuhi. Di ba, dawe? Yes. Sa kaundan sang imo sulat, makasiling si Tita Wilma, makaluluoy siya. Pero, may kahadlok siya nga hindi niya mapautwas ang tanan nga iya gina-experiensya. Kamba lang siya, happy siya. No? Happy siya, lawig na, di ba? Pila na tawe? 5 katuig na sila nga nag-aupdanay. Hamakon mo ng antos mo iya. 5 katuig nga pag-antos. Mayo lang kung nag-antos, kabalasan makabakas ang obra sulod balay. No, mayo lang. Mayo lang na iya. Pero kung ina ba lang kastiguhon ka, maltratuhon ka, dason makita sang iban may mga lagob ka iya, may mga paso ikaw sang sigarilyo. Sa tudtod lang, hindi na naitawhanon nga hilimuon mo, no? Sang bana or sang lalaki sa babaeng ilagi na pagkamahal. Diba? Galing kun kaisa, tungod sang kaulipon mo sa imo balatyagon. Bulag ikaw kag bungol. Kag wala ka na sang mabatyagan. Tungod sang imo gugma para sa iya. May kahadlok na nga dala. Ha? Yumi,
para sa imo friend nga si Lucy, di ba? Kag feeling ko, no, may basihan gid man ang imo sining kabalaka para sa iya. No? Kapin padbala ko ng best friend mo, do inang hindi iya malayo gid sa imo. Akin ko kaisa sa matutuon lang, ako onyo da kag sa hindi. Kung kaisa ang trust and love mo sa best friend mo, kisa sobra pa sa utod mo, no? May ara sina. Na? May ara sina. Gani, nagadayaw ako. Nagadayaw gid si Tita Wi sa imo Yumi. No? Sa pakita ka ginapabatsyag mo nga concern para kay Lucy. Kag posible may gina-experiensya ginman siya. No? Sa iya sinikabuhi. May gina-experiensya siya nga tungod sang kahadlok nga ina nga amo ang pugong sa iya sa pagbungat o kung sa paghambal sang nagakatabo sa iya sinikabuhi. Kabudlay, mabudlay ina siya pa sugiron sang iya sinisitwasyon tungod sang iya sinikadlok. Ang masuggest lang gid ni Tita We siguro sa imo in the Yumi, mamangkot lang ko. Si Lucy may pamilya pa bala? May utod siya? May pamilya bala siya dira sa inyo lugar? Kay kung may ara, try mo. Or malapit lang. Kung hindi man sa inyo lugar, kung hindi man sa inyo barangay, kung sa iban nga barangay, kung sa iban man nga banwa nga malapit lang gid, kung diin man diri sa Bacolod, nan. Pwede na nimo ipalabot sa ila, na? Kung may contact number ka sa ila, na? Iistorya mo sa ila ang mga natalupangdan mo kag naobserbahan mo sa best friend mo nga si Lucy. Para sila nga pamilya, silang mahimo sang aksyon. Para nga mas siguro kung ano gid bala ina. Ang problema lang gid kung wala na amo na siya. Kung let's say layo-layo lang mga pamilya niya, kag wala hindi mo niya kilala, amo gid ang pinakamabudlay, na? Mabudlayan kagid. Pero kung wala siya sang pamilya, ikaw nga abyan. Ngita ka man paagi, tinguhaan mo, na? Tinguhaan mo, let's say, abi, paano ko siya mapasugid, tawi man. Hagaron mo siya, nga, i-treat mo siya sa pagpulupamasyar o kung kaon ka mo sagwa, na, istorya-istorya. Kay basi pa man lang, siya mismo ang magbukas sa matutod nga nagakatabo sa iya. Ang mabudlay naman ugaling na kung ginabantayan siya sang lalaki nga ina ni Nestor. Ginasugat sa trabaho, ginadulong sa trabaho, hindi siya gusto magkig-istorya sa iban, ang imo best friend, amo ginang pinaka, no? Sa amo iya nga sitwasyon. Pero girl, hindi ka mag-surrender, hindi ka mag-untat sa pagtilaw, na? Sa pag-approach sa kay Lucy, kay basi pa man lang. Hindi niya makontrol ang iya kaugalingon kag mabungat niya sa imo ang iya matutod nga sitwasyon. One time kung daw kabudlay gid, pwede man nga pamasyaran mo sa ila ginaistaran na kadto ka sa ila ginaistaran ni Nestor. Inang ano lang bala, inang hindi mo bala hungod, hindi hungod pero ginaplano, paamo na bala. Hindi mo hungod pero ginaplano, tawe ikaw Hindi tuod-tuod man. Inang daw siling balagang pulo pamasyar ka lang or nakalabay ka lang kay maging katuan ka sa unahan or sa ila lugar nga kilala mo man. Di nag-agi ka lang na. Kay para makita mo matutod nga sitwasyon. Makabati or makapamangkot ikaw dira na ti once nga mag-confirm mo ina siguro inday Yumi na ma-confirm mo nga daw hindi maayo ang iya sini sitwasyon. Pwede ka guro makapangayo man opinion or bulig sa atong sini otoridad. Nan. Sa iya sitwasyon, subong hindi na siya nami, na? Sa iya sitwasyon. Pero kung ma-confirm mo,
Kag sa imo man pagpulo pamangkot dira nga sa palibot niya kag nagapamatuod nga may something, at least may ara bala testigo. Kay bisan ipanginwala pa ni Lucy ang tanan, may ara iya nga makahatag impormasyon sa ila palibot nga matuod inang ginapanghimo sa iya live-in partner sa iya. Ang imo lang dira is naluoy ikaw, kag hindi ikaw gusto nga mangin makaluluoy nagid ang madangtan sang imo abyan nga ina. Ha? Saliwat salamat kidya sa imo inday Yumi, na? Sa imo balatyagon, maayo nga kabubuton, kag sa imo pagkamadinumdumon kag mabinatyagon sa sitwasyon sang imo sini suod nga abyan. Na sila nila sana all amo lang ng mga friend na. Kay tibalan mo, damo man klase nga friend mo. Ay, masili ka damo, kumiga. Pero, pwede mo sila ma-differentiate. Pero may ara gidya nga amiga nga masaligan mo sang tanan. Amiga nga makahibalo kung ano ang mga pwede kag hindi pwede. Niya iya nga hupta na hanungod para sa inyo. Di ba? Ang mga do's and don'ts, may ara man na sa tanan nga bagay, di ba? May ara gid na. Okay? So, saliwat ka inda Yumi, salamat gid sa padala mo sining malipot lang, pero masakit. Masakit. Katungod nga sa sitwasyon sang imo siniabyan na si Lucy. Kabay pa, nga mahimuan mo ina sang maayo man nga pamaagi. Last recourse, syempre, gani, otoridad ang atong katuan para nga makabulig sa imo amiga nga si Lucy. Okay? Kung pwede ka, message kaliwat kay Tita Wilma, kay mga man kita bulig, kung anong himuon, di ba? Okay. So, salamat sa imo inday Yumi, sa inyo man dara, mga palanggan naton nga mga tagpalamati ka mo man, pwede ka mo, pwede gid ka mo, magka-share sa inyo mga istorya sa kabuhi, nakahatag sa inyo sang leksyon, o kung nakahatag man sa inyo sang inspirasyon, na mga handurawan, nga daw hindi ninyo balipatan sa inyo kabuhi, pwede nyo inaiya, ma-share diri sa This Is My Life. Hindi man bilog nyo gin nga kabuhi, kiti malawig na iya mo, no? Chapter by chapter, o kundiin nga bahin sa inyo kabuhing i-share ninyo diri sa This Is My Life, very much welcome gid. Or problema nga ginaangko ninyo sa inyo kabuhi. Sulat nyo lang ina sa papel, padala diri sa This Is My Life, DYEZ Action Radio. Wilrose Building, Burgos, Lukson Streets, Bacolod City. Pwede man kung da mabulubudlay para sa inyo, kay since ara pa kita sa pandemic daw kabudlay gid nga mag-agi diri, mag-drop by sa Action Radio, o kung magkadto sa post office, o kung paano man ninyo ipadala. Ang pinakamahapos subong is ang social media, no? Pagi sa Facebook. Search nyo lang dira ang personal account ni Tita Wilma Antupina Sugaton. May send message, click nyo ina. Pagkatapos, ganyan? Type nyo na kag ipadala diri kay Tita Wilma. Ako lang na makabasa. Pwede ninyo mahinago ang inyong ngalan kag ang lugar. Alas 2:21 na Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang ka mo dira, ha? Okay, kaya na never hinya manihable na dira sa may kumaliskis Don Salvador Benedicto mayong hapon lang dira. Na never G, salamat kaya, ha? Pero syempre sa ito dira mga senior citizen nga permi nagareklamo sang ila sini mga ay tuhod ila hawak. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man.
Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team. Aha, mayong hapon daliwat good afternoon. Happy Friday sa imo Tita Wilma, be safe. Salamat gid Sir Alex Fuentes. Josette Magua de los Reyes, good afternoon. Action Welms. JM Asdilio Banaag. Good afternoon and God bless. Salamat man Alex Montes. Yes, Miss Heaven, good afternoon. Mayong hapon dira sa imo ho Malumina. Athea Kim Eriman. Good noon Tito We. Salamat gid. Kag syempre ada man si Juvie Melieza Cortez. So yes, I love gid ko no. Miss Ems Aboso, love you too. No, Lilian Tadena. Yes, the Dennis Richard Tibor Roma. Kay Gloria Namo Mambalos, kay Teresita Quinto, na Villan and Francisco Jerry May, kay Edgar Pilayo. Meluchin Colantro Morden, kamusta lang and good afternoon dira lang sa imo. Rowena Castillo de la Cruz, yes, ada man sa nining Malu, love maning, thank you kid. Kay Virgo September, kay Rosel Niogan Casinas Kunap, Gina Heron Fernandez, kay Buday Maru, kay Ye, ha? Okay, balikan lang na ni Tita Wilma ang iban pagid naton nga mga greetings. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon madayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo
mensahe wala sa ilagang pilikan. Madayong Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sinsan ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita Pagdayo na italak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalangga. Madayon Aksyon Radio. 2:28 Action Radio, Philippine Standard Time. At si Kim Yasdana, no? Kay J.Ann Villar Alunar, salamat gid sa imo. Relax lang dira anay. Kag yes, syempre sa sininga bahin, ano na naman Tita Wilma, ari nakita sa iton FYI segment. Ang aton ma-share sa inyo sa sininga hapon. Okay. Ang aton sinima share, hindi mga scientist bala, na? Scientist, gidya tawe, no? Ang mga scientist nga mga Chinese, ila gidya ginatry, ginila nga matun-an dito sa China ang posible sabat para nga mapahinay ang pag-edad sa isa ka tawo kag mapalawig pagid ang kabuhi sini. Abaw. Sa aton na hibaluan, isa man lang makahimo sina para sa aton, di ba? Kung pagbuot sa Ginoo mo na iyan, no? Hindi ari lang kita tito, sige, sa ila sini yagintunaan man. Hindi, kay base sa report sang Reuters, nakahimo ang isa ka grupo sa mga biologists sa Chinese Academy of Sciences sang world first new gene therapy. Kag ila na ina ginatinguhaan, ila na nila ginatinguhaan kag gina-eksperimentuhan sa mga ilaga. Gina-eksperimentuhan nila sa mga ilaga. Ila ginatun-an kag ginausisa. Ginatun-an nila ang 10,000 ka mga genes nga may angot sa cellular aging. Kag sa amo nga numero sa 10,000 genes nga ina, 100 genes ang ila nakitaan nga may potensyal. May potensyal kag isa lang gid. Isa lang gid kag ginatawag nila ina nga gintawag nila nga CAT7. K-A-T-7. Amo na ilang tawag. Ang CAT gene, ila na ginbutang, gin-inject nila sa atay sang ilaga. Ang hambal sang professor nga si Kong Jing, sabi niya, these mice show after 6 to 8 months, nagapakita nga nag-improved, overall gidya nga pag-improved ang itsura, kag nakakuha sang dugang nga kusog, and most importantly, they have extended lifespan for about 25%. Oh, Tiining CAT7 nga ini, isa ini sa linibo-libo ka mga genes nga makita sa cells sang mga mamal. So, ginatunan man nila ang ka-effective sang gene sa stem cells sang tao, human liver cells, kag iban pa. Wala pa man sila, suno sa mga biologists nga ini, sa mga scientists nga nagtuon sini, wala pa sila suno sa ilasang nakita nga side effects sa cellular toxicity. Pero sa piyak sina, madugay pagin nga pagtuon ang kinahanglan nila nga himuon
Kag nagakinahanglan sila suno sa ila sang dako nga pondo antes nila ina himuon sa tawo. Hulat-hulat ako mga sa tao damo naman na maganyat pro, di ba? Kaya ti gusto pa nila nga maglawig ang ila lifespan. Amo gid man na usual ang ginahimo sa mga scientist. Ang ila sinaginahimo eksperimento nila sa kasapatan kag kun effective dako ang tsansa nga maging effective man sa tawo. Kaya pareho malang kita mo, no? Pareho kita iyasang mga internal organs sa sulod kaya nga mga partes ng aton sinilawas, di ba? So, nabatian nato ng aton sa ni FYI sa siningapon for your information. But anyway, salamat gidira sa inyo, ha? Mabakalay mayong hapon kag Papa Arnold dira sa may Bangga Sires sa may Mansilingan. Kay Cassie kay CJ, kay Tatu, salamat man and good afternoon lang dira sa inyo. Kay Inday Norma, kay Inday Grace. Inday Grace, belated happy birthday, salamat man. Okay, sa aton anay dira mga kauturan nga nagakinahanglan sang mga nagakinahanglan kaya ano gani kwarta gid tawi. Okay, Inday Blaza. Good afternoon lang dire kay Inday Blaza. Mayong hapon daw, Tita Wilma. Natives or natives best birdin. Nami, giyatingog mo, madam, hindi. Palareho lang kita. No? Thank you, kid. No? Amor Malayang, hello, Tita Wilma. Maayong hapon. Yes, baka na mo damo, gidya nga heart ang ginsen ni Dennis Richard Tibor Romao. Salamat, gid. Okay, thank you. Good afternoon, Tita Wilma. Palihog lang. Greet akon. Unika Iha. Christine Joy Pabalinas. Happy birthday. Subong nga adlaw. Christine Joy, anak ni Inday Vonnie Pabalinas. Yes, happy birthday to you. Yes, I love, Gid. Noning. Thank you, Gid. Okay, Teresita Quinto. Live from La Granja, Carlota City. Salamat, Gid. Okay. Salamat, Gid, Tita Wilma. Paamo ka na. Ari Mandiri sa Acton. Lito si Condes, may yung aga action, Tita Wilma, watching from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. God bless. Okay, good afternoon sa imo. Good morning da sa inyo, no, diba? Dari sa amon, good afternoon. Kag, yes, Maui, good afternoon, Gid. God bless you. I love you. Sweetie Faniega Sugeton. Mommy Toys, good afternoon. Salamat, Gid. Love you, man. Jose Mungkalturilla. Lily King, good afternoon, Tita We. Kay George Srigalado, Tita Wilma
nagapadayaw. Sino ang nagapadayaw, Tutoy George? Ano ang nagapadayaw? Winvert ang Severino. Good afternoon, Tita Wilma. Always gid kami ditanan ga monitor sa imo. Sa This Is My Life. Tita We, stay safe always. Salamat gid sa imo, Winvert. Dorcas Francis, about trading. O money trading, nagsulod naman. Okay lang ba? Si Dorcas Francis, si Ogoki Draw kala, sige ka mo da. Pero sa ito, mga palangga, mga tagpalamati, hindi ka muna magpadala-dala sa ila, ha? Okay, thank you, Tito We. Sali niya kay Inday Susan Parilio, salamat, Kiernan. Kag Tonic Nualda, salamat, kag mayong hapon man sa imo. Okay, Renz de Mihilio, kag kay Joe Chat, no? Joe Chat na balitan kasag. Kay Rudita Trinidad Cruzet, no? Philip Alonsagay. Toto Ken, Philip Ken Alonsagay, salamat gid. Rosie Uriel kay Jeneline Huerva, no? Inting Bivoso, salamat man sa imo. Balikan talang na karon dugay-dugay naman na. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga
nagapalaplag sang kamatuoran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sansan ang mga kahintangan Responsable at ang balita Pagkain na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggang mga palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa dito. Alas 2:43 na, Action Radio Philippine Standard Time. Pero sa ito na mga celebrators for today. Happy birthday sa mga nag-celebrate sang ila birthday karon iya nga adlaw. Happy birthday kay Action Boy Duran. Syempre, salamat sa manamit nga paniyaga, pamog. Busog kami. Thank you, Kid Action Boy. And happy birthday sa imo. Stay healthy man. Stay healthy man sa imo. And God bless you more. Again, kay Bishop Emeritus Vicente Navarre, happy birthday. Sa ayton man mga kaparian nga nagasaulog sa ila kaadlawan karon. Father Juvic Limoncito, happy birthday kay Giselle Villar. Kay Eduardo Malacca, kay Inda Rosalina Marhen. Inaihalin kay Ma'am Elizabeth Malacca Gamay. Okay na Tita Wilma. Horoscope na kita. Sa mga nagasaulog sang ila, sa mara naman balik naman siya. Sa mga kauturan natin nga sa ulog sa ilang kadlawan karon nga adlaw, under na sila sa zodiac sign nga Aquarius, Tita Wilma, di ba? Yes, oo. Kaya mga Aquarius na tao, Enero 20, tubtob, Pebrero 18. Aquarius, pangita ang problema sa imo plano. Pangita ang problema sa imo plano, amo ina ang mangin ekspresyon nga makapadugang-dugang sa kaklaro sang imo handom. Pamo ka na, di ba? Ang tanan nga aspeto sang imo kabuhi, maayo, bisan pa may mga ginapaabot ikaw nga mga hitabo. Maswerte mo nga mga numero Aquarius, 6, 36, 9, 38, 24, kag 7. Turmeric yellow is your lucky color. Pisces. Ang mga Pisces na may nitaw, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Pisces, karon nga adlaw ang tanan mo nga plano matuman. Hindi mo na kinahanglan nga magtago-tago pa. Tungod ang dapat nga iplastar mo, no? Ang dapat nga mga maayong nga ideya iplastar mo sa ila para mangin maayong resulta. Maswerte mo naman nga mga numero 5, 35, 10, 29, 8, kag 15. Slime blue is your lucky color. Sa mga Aries, ang mga Aries na tao, Marso 21, tubtub Abril 19, aba, nanarisari nga business opportunity, dululungan iya nga igatanyag sa imo Aries, maayo kaguro magpalakat ay, no? Kay tungod sina magapadayon nga mga dako ang imo sa ni income. Pero kinanglan mangin generous ka man, mangin maalwan ka man. Mga maswati mo nga mga numero 4, 34, 26, 35, 41,
40, 14, kag 30. Ice blue is your lucky color. Sa mga Taurus, Abril 20, tugtog Mayo 20. Ang pagpangamuyo, ang pagpangamuyo mo, nga hatagan ikaw grasya, amo ina, ang magahatag sa imo sang maayo nga banas, para nga maangkon mo ang kahilwayan, nga magkaganar ikaw sang dako, kag magkapamayad sang imo mga kautangan. Taurus. Daw ka nami, Taurus, no? Okay. Mga maswerte mo naman nga mga numero karon nga adlaw, Taurian. 3, 35, 25, 12, 28, kag 45. Light brown is your lucky color. Sa mga Gemini, ang mga Gemini, amo ining mga natawo Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Ang nanarisari nga kinaiya or pamatasan sa negosyo, amo ang magablend, no? Magablend ina para nga maangkon mo or ma-achieve mo ang goal nga naga-abot para sa imo negosyo. Mga maswerte mo naman nga mga numero Gemini, 23, 36, 49, 15, kag 25. Ubi purple is your lucky color. Cancer. Ang mga Cancer naman itaw Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Nagayong na siya din basta iya horoscope mo. Ang imo social connection, Cancer, amo ang imo mangin business resource. Abi mo bala may kahigayunan nga mga mangin successful ikaw sa patagsang negosyo. Suno sa imo horoscope. Mga maswati mo naman nga mga numero 3, 32, 46, 13, 25, kag 39. White is your lucky color. Ina ang una nga bahin sa eton man pagbasa sa mga zodiac sign para sa inyo tag sa horoscope para karon nga adlaw. Pero hindi man naton pagkalipatan. Syempre, Tita Wilma ang para sa complete management sa eton liver o kunatay ang DTX 500 capsule o galion gid ina adlaw-adlaw. Kay nga Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Oy, Dajin Osiser, hello in. Hello in na siya. Kano, hi, Tito, we're present. Have a nice day. And Dajin Osiser, love you. Thanks, Gid. Sla Fritz Torres, good afternoon. Hindi ko kabalo mag-pronounce ang imo sini Excla or Sla. But anyway, thank you so much. Maria Luz Grijaldo Makunat, good afternoon man. Yes, Antonio Beronio. Tony, good afternoon. Salamat man. Ay, happy birthday gali da Tita We sa pariente ko, Boy Duran. Sang 20 man akon kagay tatay ko man kahapon. Margie, ano tuman? Margie Kampanya Duran. Birthday mo. Parintihanay sila gali ni Action Boy Duran. Okay, belated happy birthday sa imo kagay tatay mo. So, thank you, Gid, na? J.M. Asdilio Banaag, salamat, Gid, sa imo. Okay, salamat, Gid, Christian, Toto Cristiano, salamat, Gid, na? Kag kainday Suzette Alunan. Mayong hapon, siling niya. Mayong hapon and God bless you. Salamat man sa imo, na? Okay, kag Kativir, good afternoon.
Salamat gid kag ora siya. MJ Ramoxos kag kay Inday Susan Gonzales. Enting Bivoso, salamat man sa imo kag kay Annalisa Rico. Okay, Jimmy Caniedo, salamat. Kag kay Melanie Villanueva. Salamat gid Baw pa amo kay na bala. Lenin, salamat, good afternoon man. Kag kay Juvie Melias sa Cortez. So okay, thank you gid sa inyo. Pag may time, balik lang, no? Pero kung wala, pasensya lang. Okay, thank you gid. Aga pa simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sabisan anong nagkaintangan. Responsable at ang balita, Pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Para sa itong coffee break, dugay-dugay. O pwede... Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo,
siya the Action Radio Philippine Standard Time. Tapuson anay ni Tita Wilma, mga nabili naton nga mga zodiac sign para man sa itong Texaca horoscope. Leo na kita, Tita We. Ang mga Leo na tao Hulyo 22, tubtob Agosto 22. Ba may plano ka mo nga magkadto sa beach, kag sigurado nga mag-enjoy kagyan. Pero kinahanglan Leo, i-observe gid ang husto nga health protocols dira. Ha? Adjusted ka na dira, kabalo ka naman. Adjusted ka na sa new normal. Pero ang imo mga kaupdanan dapat kid, imo obserbahan. Mga masuwati mga numero Leo, 7, 43, 36, 29, 35, kag 13. Cinnamon brown is your lucky color. Sa mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23, bao mabatyagan na Virgo sa bunga adlaw, sobra gid nga stress. O magpangamuyo ka para nga mangin happy ikaw. Kag karon nga adlaw, mahimo mo ang gusto mo himuon, Virgo. Masuwati mo nga mga numero 3, 10, 46, 33, 29, kag 19. Vanilla brown is your lucky color. Sa mga Libre naman, yung mga Libra nito, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23, bao malipayon ikaw subong. Malipayon ikaw subong tungod sa dalagan sang imo trabaho. Ang imo man social connections, amo inang mangin resources sang imo iya energy. Maswati mo naman nga mga numero 5, 23, 36, 14, 38, kag 15. Raspberry red is your lucky color. Ay nga mga anak. Scorpio, Oktobre 24, Nobyembre 22, ang imo kalingawan, ang imo balik na kalingawan nga hampanganan, manginegosyo mo ina siya. Ma-develop mo ang product quality sina. Maswati mo naman nga mga numero 4, 7, 43, 36, 29, kag 25. Satin white is your lucky color. Sa mga Sagittarius na taon, Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21, abi mo, feeling mo subong adlaw mayo imo pamatyagan, pero okay gid, beneficial ina, mapuslan mo ina kag yes, mapuslanon man ikaw sa katawhan karon nga adlaw, kag madugang-dugangan man ang imo ginakita. Maswerte mo naman nga numero 8, 35, 26, 39, 45, kag 14. Electric blue is your lucky color. Sa mga Capricorn, sa itong katapusan nga zodiac sign, mga nataw Disyembre 22, tubtob Enero 19, ay Capricorn, focus ka kung anong ara sa imo. Kag be happy. May expansion ideas man ikaw, nga kung imo himuon, magadugang man ang imo ginakita. Dugangi imo pasensya karon nga adlaw. Maswerte mo nga mga numero 3, 9, 26, 11, 15, kag 25. Shocking pink is your lucky color. Nabatian na nga itong text sa zodiac sign para man sa itong text sa horoscope sa karon nga adlaw Biyernes, Enero 22, tuig 2021. Atong 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world.
Jesus, King of mercy, we trust in you. Padayon kita sa pagpangamuyo, upod kay Tita Wilma sa Orasyo Emperata batok sa COVID-19. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nalawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Kag madamogid nga salamat sa inyo mga palangga nga mga tagpalamati. Sa inyo man padayon nga pagapud kay Tita Wilma tag sa kahapon sa pagpangamuyo sang Orasyo Emperata batok sining ginapangatubang naton tubtub sa karon nga pandemic ang COVID-19. Ha? So salamat gid Inday Lani sa Tapaskapis, mayong hapon salamat man kay Ando Manda no sa inyo mga mensahe diri, although nga wala nato ni na mabasa tanan pero nabasa ko di personal. Anyway, thank you so much sa inyo na. Pasensya kung wala nato ni na malabutan, pero si Tita Wilma padayon gid nga nagapasalamat sa inyo kag tiuna sa aton pagpaalam sa sininga hapon. Pero ang tasman ng aton Bible verse for the day nga igabilin halin sa Psalm chapter 143 verse 6. And it says, I spread out my hands to you. I thirst for you like a parched land. I can't say goodbye. Salamat sa liwat, buwas na naman, updanay na naman kita. Standby na sa magtahong nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Ang Dr. Alfred's Green Coffee ay Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita,
Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon